Nagpagwa sang office order ang City Environment and Natural Resources Office Iloilo City agon magtukod sang joint inspection team nga magaparigayon sang random inspection sa mga establisyemento malapit sa Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City. Ini matapos nga nakuha ang toneladang sebo nga nagalutaw-lutaw sa Iloilo River sang damlaglang. Sa interview sa buong radyo kay Engineer Neil Ravena, ang head sa opisina, iyagin pahayag nagalaom sila nga kung tani naga-function lang ang tanan nga wastewater treatment facilities sa mga establisyemento agon malikawan ang pagkadto sang mga higko sa Iloilo River. Suro pa kay Ravena nakakuha na sa mga sample ang senro kagin padala nang nakuha ang sebo sa laboratory examination nagud mahibaluan kung may chemical o kung iban pang pollutants. Nagpaandaman ng sendro nga ang mapamatudan nga naglapas sa environmental laws mahimo madagdagan sang 50,000 pesos nga multa. Dugang pa diri posible man ang suspension o kon revocation sang permit sa mga establishment. Nagpanawagan naman si Ravena sa publiko kag sa mga establishmento nga magbinuligay agud mabalik ang kalimpyo sang Iloilo River kag maprotektahan ang ecosystem sini. Yes, I would like to appeal paagi sa inyo sa Bumbo Radio nga buligan ta tani nga malimpyuhan ang aton river nga mabalik to siya sa status bala nga ang quality, water quality sang Iloilo River swimmable na tani so amo na ginatingwan tagid nga mabalik siya kag ang isda nagabalik na tani kag ang ecosystem sang Iloilo River. However may mga amo sini nga mga incident mabudlayan kita magpabalik sang amo silang sitwasyon. So, bululigan ta tani as shared responsibility sa aton nga mga pumuluyo at at the same time dapat may sense of ownership. Si Engineer Neil Ravena.